Sa number 7, video sa isa ka motorcycle rider nga naghana sa pagpamuno sa mga bikers viral. Ginpost ni Jake Bilbao ang ini nga video sa tuyo nga makilala ang lalaki nga nagamotorsiklo para mapablatter sa PNP ang insidente. Makita sa video ang apat ka mga bikers na dalanon sa barangay Kabatangan sa Talisay City. Okupado sang apat ang isa ka lane sang dalan. Gikan sa likod, malayo pa nagapanerbato na ang isa ka motorcycle rider. Nagsigi ini sa pagpanerbato nga nagpainit sa ulo sa mga bikers kag may nagsinggita na. Nainit ang motorcycle rider kag nagpondo. Nag-init ang ila pag sinabtanay. Tubtob nagkuha na sang kutsilyo ang motorcycle rider. Naghandos pa ini nga magpangbuno sang makapila ka beses. Ginpangitaan siya sang biker sang rehistro kag wala man sang plate number ang iya motorsiklo. Naglawig ang binaisay, tubtob naghangkatanay na sang tapungulay, pero sang ulihi nagbiya ang motorcycle rider. Sa caption sa post, nagapamangkot si Bilbao kung sino ang nakakilala sa mga rider kay kinahanglan nila ang identity sa pagpablatter sa PNP. Tamo mo extra highway na diyo. Highway. Hindi ka kita ang pakalikin daw. Pwede mo sa datuwa now. Ha? Kalapat ang Hindi dalan kasi mo. sige. Kalaban-laban si mo sa dalan. Sarado no? Sa intro, ha? Hindi ka motor ka?